Maayong aga mga day. Ilabi na gid sa nagalantaw sang akon nga video dira sa may Abu Dhabi. Tani, ara na kamo sa maayo nga kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga pagsuporta. Paglantaw sang akon nga mga videos. Na-appreciate ko gid na. Subong nga adlaw mga day. I-reveal ko sa inyo ang akon nga sekreto. Kun nga perme ako. Fresh. Daw wala sang problema. Kay nga sigurado gi kuya day, ako ang klase sang tawo nga mas sinadyahon. Kag ina may sekreto. Simple lang ang sekreto, gani i-share ko ina sa inyo. Kung anong inyo himuon. Para mangin masadya, malipayon, wala problema. Amo ning inyong himuon. May tatlo ka klase sang tao nga dapat tapnaon kag utdon ang relasyon. Oh no. Una, ang mga klase sang mga tao nga kilala ka lang kung ikaw may kwarta. Pero kung wala na, hindi ikaw kilala. Gani sa inyo pamilya. Abyan, kaparyentihan, nga ara dira kay tungod ikaw may kwarta, pero kung wala na, bayaan ka. Pues, stop na Utda ang relasyon sa ila. Simple. Ikaduha, ako na realisar. Tanan nga tawo maayo kung sila may kinahanglan sa imo. May ginapangayo nga pabor, nagapabulig sa imo, may ginakuha sa imo, maayo ina sila. Pero kung wala sila sang kinahanglan, dira mo mabalaan ang ila tuod-tuod nga pamatasan. Gani amon ang klase tawo? Tap na Utda ang relasyon. Simple. Ikatatlo, ang mga tao nga mahilig mangutang. Ilabi na sa chimpo karon. Ang utang niya day wala ginabayaran. Ako na realisar, damo sang pamilya, pag-abyanay, pagparyentihanay, nagkalaguba tungod sa utang. Gani ini silang klase ng tao. Tap na Utda ang relasyon. Simple. Kay Manday, nagapati gidya ako sa ginhamba nila nga in life, it's a jungle out there. Tsaktuin na. Ang aton nga kabuhi, damo sang mga sapat sa palibot. Damo sang mga animal pamatasan sa kilid-kilid. Gani, pag-andam kamo. Ilabi na gid kay ining mga manugtonto, mga haslo, mga malain batasan, gusto lang makalabaw sa ila isig ka pareho. Mga bastos batasan, mga baghak batasan, bla. Simple lang ina sila mabalaan. Kay ang ila ina nga mga itsura kung kisa, sigurado gid ako. Daw tiyonggo. Daw kabayo. O kon, daw amo nga nasaudlan sang malain espiritu. You're my heart, you're my soul. Halong lang. Oh no.